Sa din nga aton itugyan ang bugos naton nga tion dira kag-surrender naton ang aton tinion, ang aton kagalingon dira sa Ginoo. Amo man na ng mga tinion nga Ginoo magkapakita sa iya bugos nga gahom kag himaya sa aton. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay sa aton Sabbath School lesson. Isa ini kay Ilonggo nga version, ako niligay nung na version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kagyari karon ang akon duwa ka mga upod, mga kauturan nga sa masunson, inyo na sila nakita, kag inyo na talupangdan ang ilang mga kaalam, kag ilang mga contribution nga nagahatag sa aton sang dugang paghibalo kung sino ang ating Diyos. Ang akon una pakilala sa inyo, si Ma'am Emily Joy Aliusa Maglana, mga kauturan. Siya isa sa aton mga professors diri sa School of Education and Art and Education. Kag siya ang in charge sa aton Communication Department diri, mga kauturan. Kag siya man ang in charge sa aton mga publications diri, mga kauturan, sa aton nga eskwelahan sa CPAC. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Nalipay ako nga ari naman kita subong kag hopefully makashare naman kita sang aton nga nakuha sa aton nga leksyon. Yes, and that's correct. Hopefully mga kauturan kamatuod gini na nga makadiscuss kita sang maayo karon sa presensya sining aton nga mga bisita karon, mga kauturan. Ikadua, siya nga aton nga Vice President for Student Administration. Isa siya kay theology graduate diri man si CPAC, kag nakakuha siya sang iyang doctoral degree, mga kauturan. Wala sang ibahan si Dr. Pastor Leopold Balidyong. Pastor Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa imo, Dr. Mado, kag subong man sa kay Ma'am Joy. Ang kaupod naton karon, kag subong man sa aton gid mga pinalangga nga mga kauturan nga masunson nga nagasunod sini. Kag posible nagtubo na gid ang aton nga pag-alagad kapay higugma sa Ginoo sa masunson nga pagsunod naton sa aton leksyon. Amon kamo ginaimbitar sa pagpadayon sa pagtuon. Subong ninyo ako man, no, tubo man ako, Dok, kag damo na ibaluan sa pagsunod permi kada semana sang aton leksyon. Yes, aton gina-discuss. Mga kauturan, aton na iduko ang aton mga ulo. Sa hindi pa si Ma'am Joy magabasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Sa siningation ginuyari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Upday kami Ginoo sininga pagtuon kabay pa. Nga amon matalupangdan ang presensya sa balang nga Espiritu sa sinigid nga tiyon. Samtang kami tuon kag huklas sang kamaturan sa sining nga leksyon sa siniman nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen. Sige, Ma'am Joy. Ang teksto nga sadsaran makita sa Exodo 34, 6 kag 7. Okay, ako na siya nga basahon. 6, ang Ginoo nagaagi sa atubang niya kag nagbantala ang Ginoo Dios nga maluluyon kag mainayuhon. Makuli sa pagpangakig kag bugana sa malig-on nga paghigugma kag pagkatutom nga nagatipig sing malig-on nga paghigugma sa mga linibo nga nagapatawad sang kalautan kag sang paglapas kag sang sala kag indi nga mas mapagsaylo sang malalison nga nagapaduyaw sang kalautan
sang mga ginikanan, sang mga anak, kag sa mga anak, sang mga anak tubtub sa ikatatlo, kag ikaapat nga kaliwatan. Yes, thank you. Kanami mga katrans, atong nga sadsaran na text. Yeah, Pastor Leopold Manjoy, ari na kita sa ika-12 nga leksyon. Isa na lang kay matapos na atong na quarter. Ang title is Show Me Your Glory. Ipakita sa akon ang imo himaya para sa September 13 tubtob September 20. Okay. Ang background sa aton na pagtuon karon, ang mga Israelinon ara na sila sa tailan sang bukid sang Sinai for almost a year. Lapit kuan sa katuig. Kag amo na ning panahon nga nagsiling ang Ginoo Moses padayon na kamulakat. Oh. Pero siling sang Ginoo Moses, hindi ko magupod sa inyo. Di daw na subo si Moses. Kaya balaan niya nga kung wala ang Ginoo, wala gid kaya everything was done by God. Halin sa pag-abris ang duta sang tubig nga sang Red Sea, pag tatap sila, pag ulan sang mana, ang tubig, ang adlaw, may may pillar of clouds, ang gabi may pillar of fire. Balaan ni Moses nga if God will not go with them, they will not able to reach the promised land. And then Moses pleaded, Lord, kung hindi ka mapod sa amon, hindi na lang kami, pabilin na kami. And then Moses pleaded before God. And then God agreed, okay, sige Moses. And this is now our lesson. Kung paano ang ilang preparation before sila lakad sa maglakad na magbiya na sinang ilang camp dira. Yes, Doc, ano pa gid ang imo natulupangdan sa aton nga introduction? Yes, Pastor, no, katahong mga kauturan sang title subong nga semana. Kag sa teksto nga ginbasa ni Ma'am Joy, dira mo maamat-amat makita kung ano ang glory sang Ginoo. Ang iyang himaya nga He is merciful, He is gracious, He is long-suffering, siya maluluyon. Amo nang gusto ni Moses nga makita mga kauturan. Yes. Nga kung sa diin ginpakita sang Ginoo kung ano siya nga klase Dios mga utod. Kag sa sina nga bahin bisan pa no Doc no nga ginupdan gi sila sang Ginoo alin sa didto nga ginpagwa sila sa dagat sa Red Sea, basta ginpakaon sila. Pero gusto sang Dios nga magtubo pagyapon si Moses, no? Kay kun wala sa pagtubo hindi maayo, no? So ang pagtubo nga nagatan-aw sa himaya sang Ginoo, kag subong man ang pagtubo nga nagapalapit sa iya kinaiya. Yeah. Mag-joy before ko atag sa imo. Sa sinibilang nga tiniyon, kundi may instruction na Moses, okay na padayon na kamo. Biya na kamo da sa bukid sang Sinai. Daw si Moses bala daw mayara bala nga daw sigurista. Oo. Nga Lord, kung hindi ka mapod sa amon, hindi na lang kami maglakat. And then, ang si Moses, sige sang pangayo, ipakita ang imo na, kung ano, ang imo gahom, at least, ma-satisfy gid si Moses. Kaya mga kataon nga, indeed, God will be with them. Ma'am Joy. Yes, Pastor. Ako nakita nga, ang ilang nga pag-stay dito, ara na sila dito, nakagwa na. It's a learning school sa ila ba? Oo. Nga ang Ginoo wala man siya ga-expect nga perfect kadayon. Oo. Do pares man na sa aton nga eskwelahan ba aton leksyon nga. Yes. Kung grade 1 ka, ang expected sa imo nga ma-learn. Amo lang na ang expected. That level. That level. So sila pero aton makitaan nga kapilagid sila nagbalik no sa ila old ways no. So it's a learning school sa ila. So amo na si Moses sige hangyo sa Ginoo kay ang Ginoo hindi na ko sa inyo hindi na ko sa inyo. Pero si Moses naghangyo gid siya and our key text is saying long suffering gid ang Ginoo. Yes. Gracious no, gracious and imagine gracious siya tapos abounding in goodness and truth gid siya. Yes. So si Moses na nagsiling nga Lord show me your glory later on sige na siya hangyo sa Ginoo. Kadua na ni kabay business mo ang pamero to patyon mo na mga katawan. Imo katawan karon sila niya pabayanda ka mo lakad. Yeah. Ano ni Doc Leopold ang tent of meeting? Yes.
ano ni nga lugar kag ano ang ginagamit sini nga kayang-kayang ukon nga structure. Ini siya dok nga temporaryo nga tent meeting nga isa ka tintuyo sini amo ang pakilala liwat sang Dios no sang iya kaugalingon sa iya katawhan. Nga kung sa diin dira man nga tent naghimo pagid sang closer relationship ang Ginoo kag si Moses. Yes, correct. Nga hindi lang for example abi kita isa may partner kita nga may junior pastor kita di ga-learn siya sa aton amo na abi pero sa sini nga panahon do hindi lang niya mentorship ang gusto sang Dios kundi isa ka piit gid nga abyan nga kung sa diin maka-consult siya sa Ginoo maka face to face mo maka-istorya kaya sa imo gid Dios nga face to face. So ina siya dok nagapakita sang ang Dios bala daw gusto niya nga close gid kita sa iya. May relasyon gid ba? May ara gid relasyon sa iya. Amon dok nakita ko Yeah. Isa pa gid Doc Joy. Ang akong din na talupangdan, labi na sa atong pagbasa sang Exodus 33. 7 hasta sa 11. Ini ang tent meeting, hindi ini siya mo ang tabernacle. Ini ang tent ni sagwa ni sang camp. Kaya iti ang camp nila namin nga pag-arrange mo. Apat ka sides, north, south, west, and east. Kay tatlo ka mga tribo sa kada side. Sa tunga amo ang tabernacle. Iniya outside of the camp. Nga dito ang daw ako na Doc Leopold, daw conference room ni siya. Nga dito sila gamitin. Dito man ang Diyos. So, sa time nga, ang Diyos dito man nag-istorya sa ila. And that's it. So, ginahimo nila ni nga lugar where God can instruct them through Moses. Yes, Ma'am Joy. Ako nakita diri pastor ba, whenever Moses magkadto dito sa tent, it's a meeting with God. Ang mga tao galantaw no sa iya, galantaw sa iya. Kag makitaan si Moses ba nga may sign gid ang Ginoo nga Moses is already meeting with God. Yes. Kag dira naton makitaan nga imagine nagsiling ang Bible diri nga he met God face to face. Daw gaistoryahan na sila ba. Tapos when the people see or saw Moses ara na dito tapos ara na tong pillar of cloud ara na they praise God. Yeah. Ma-feel daw ila makitaan ba nga ara na gid ang Ginoo sa aton. Istorya gito sa istorya na to si Moses dito. So makitaan nila ba nga siguro gawonder sila ano na ni ang ginaistorya nila. And then ga-expect sila ano mga instructions. Amo na ila expectation dayon nga pagwa ni Moses amo na ni ang mga instructions naman sa aton. And that's it. Okay, sa aton nga Monday, that I may know you by name. Amo ni ang kuan ni Moses, mga kauturan. Nga ang Ginoo nga mangkot ang Ginoo si Moses, Ginoo biti abi ano pagid ang imo mga ebidensya nga ikaw upon namon. Na. Ini ang that I may know you. Para nga makilala ko ikaw by name. Dako biyan ni nga theological question. Kadalom sila. Ano ang ara sa ngalan? Kag ano ang ara nga makita gid? Ga-request gid si Moses do. Ang leksyon na ton Doc no hambal siya nga the more he discovered or the more he know God. Yes. Samtang padayon siya nga nagakilala sa Ginoo, damo pagid yung mga butang, hindi pagid matungkad nga kilala sa Ginoo. So, mo lang tawon, that the more you know the Lord, the more you did not know Him. Hindi naton matungkad ini nga paglaragway sa Ginoo. Kay Dios gid siya mo. Kag gusto niya nga ipakita nga hindi lang siya amo sina. Wala lang nagalimit sa amo ng mga bagay, kundi madalom as what Dr. Tomado said, madalom ini nga theological implication. Nga kung sa diin, ang paghibalo sa Ginoo is wholeheartedly and sa pagdugang hibalo sa Ginoo, ang nami man sa Dios kay He grant the wish of Moses. Umahambal ba lang nga, grabe ang Ginoo no nga
ipasugtan niya ang request ni Moses. Dira ako makita, Dok, nga ang Dios siya, gusto niya gid makipag hatag sang madalom kag hapiit nga relasyon gid sa kay Moses. Yeah. Na-discover, amo ning question ni Mundo kay na. He discovered that the more he knew the Lord, the more he did not know Him. Sa dugay nga sige mo kilala ang Ginoo, imo man matulupangdan nga daw hindi pa gini mo mabalaan siya. Kaya ang Ginoo eternal, ang Ginoo is omniscient. So the more we know Him, the more nga ang aton makunan nga nagagamay kita sa kadako sang Ginoo. Nga dako pagin ang aton dapat hibalon para sa iya. Yes, Ma'am Joy. Ang nakita ko man diri, Pastor, is amo to, the more nga Moses come close to God, na-feel niya ba or iya na-discover sa ako ugalingon nga damo pagid ko nga, dapat mabalaan sa Ginoo. And he ara sa atong lection, he recognized the need, ang may need gid nga iya nga nang kinahanglan, the need and his desire ba to know God better. So amo nang kung ma-feel gali naton nga we need the Lord will also grant our wish. Do kanami no nga kung may feeling ka na nga amo sina, kung aton mabasa even before that, si Moses permi naga-istorya sa Ginoo, ang Ginoo permi gasiling sa iya nga amo na ni even no sa tong sa wilderness pa siya. So imagine that one nga aton nga makit-an dira nga ay permi man sila ga-istorya sa Ginoo, may mga instructions sa Ginoo sa iya. Pero at that point nga ana na gid gani sila, he saw all the miracles of the Lord. The more gali niya na feel nga I need to know more the Lord. Ang isa day kay diya before ako ni balik sa imo do. Ang isa kay diya, the more Moses knew about God, the more he recognized his nothingness. Among no. Tama. Nga hindi kita magpabdayaw nga nakabalutot tanan. Ikumpara nato sa kaalam sa Ginoo. Layo lang gid kayo. The more we know Him, the more we recognize our nothingness. Ang aton pagkawala gid. Kung sa Subano pa, pagkawala alamag. Yes. Nadumduman na kung sang estudyante mo pa kami, Dok, nga naka-mention ka dito nga the more you know Jesus, the more you love Him. The more nga makilala mo ang Ginoo, the more pagid nga ginahigugma mo sa iya. Ginahigugma mo siya. Hindi gali nga the more nga makilala mo siya, dira lang Dios asta ka hindi gali na amo, no? O dako ba? So pilano laman ra tong naman. So the more gali nga ang leksyon nga makuha naton diri makuturan nga the more nga ginakilala naton ang Ginoo, the more nga ginapalangga naton siya, kag the more nga magasunod kita sa iya, kag ang aton nga batasan amat-amat man nga gina-transform pareho sa iya. Yeah. Okay inidok na itabo ni when Moses asked, Lord, please let me know you more. Natabo ni, pero katatlo na ni siya magbalik-balik sa Sinai. Katatlo na ni siya. Primero, 40 kagabi siya dito sa bukid sang Sinai. And then, ikadwa, amo na ang paghatag sang Ginoo, sang Decalogue, the 10 Commandments. Ikadwa, nagbalik pagit siya, another 40 nights and 40 days nga intercede niya na hindi lang pamatyon ni Moses sang Ginoo ang katawhan, iya lang gyapon batunon, pero dako pagid. The more Moses knew about God, the more he knew his nothingness. Ma'am Joy, may dugang ka. Amo na siya, Pastor, ba nga ang iyang desire ni Moses ba to know more about God is not just inang intellectual knowledge lang amo ni ang Ginoo. Amo ni siya, powerful siya, pero ang iya gid nga experience gid niya with the Lord, no? Amo nang gisiling nga experiential knowledge of the Lord. Pero ang kanami man, Pastor, kay ang Ginoo nag-grant man hindi man lang kay Moses, no? Nga Lord, how do I know you better? Kay in the years to come, na sa New Testament, He made Himself known as a human being. Imagine that one. Do ka nabi iba nga, aton makitaan nga, He was a human being. So, mas nakaintindi, mabalaan naton, nakaintindi siya sa aton fully. Makita naton, naintindihan kita sa Ginoo. So, ang gani nga, yes ma'am. Ang gani nga sa New Testament, it took God. It will take God, to come down, to become human, for human to be able to comprehend, to understand more about it. Pero kung magpabilin lang Diyos, it's not necessarily impossible, but it would be very, very hard
for people to comprehend God. That's why amo na nakita ni Moses sa Tuesday nga Ma'am Joy balik ko sa mo, please show me your glory. Yes. Hindi lang kay ngalan, hindi lang kay imong karakter, but show me your glory, Lord. Yung ara dara sa Exodus. Ano ang ara sa himaya sang Ginoo? Ara dara sa Exodus ba? 33:18 to 23 kung ato na siya mabasa dira. Gampo na gid si Moses. I pray you, show me your glory. Duga gahangyo na gid siya ba? Kay nagsabat, makita natin baga sabtanay sila basta sa Ginoo. May conversation sila ba, interaction siya. Tapos nagsiling ang Ginoo, gipakita na nakon ang akon nga pagkamaayo, ginpaagi, nag-agi dira sa imo. Tapos ginproclaim ko nga sa imo nga ako ang Ginoo, di ba nagsiling ang Ginoo even in the burning bush nga iya nga encounter ara dira. Siguro sa kay Moses ba o Lord, pero do hindi niya gin makitaan kita magud nga tao inang makita naton ba concrete nga amo ni pero siya hindi pero nakabalo si Moses may ara siya nga nabalan nga kung makita ko ni ang face to face sa Ginoo basi mapatay ko or ano ara na sa iya. So ang Ginoo nagsiling man, so I will show you my glory, pero hindi gid bala nung para sa aton sa mga gaistoryahan na kita makita ta face to face, makita ko imo expression. So ara gani dara sa record nga sige I will show you my glory, pero nakatalikod siya no or may nakatabon, pero nagsiling dara, then I will take my hand away and you shall see my back but my face shall not be seen. Pero amo na ang hangyo gini Moses, pastor, siguro ang aton man makita diri nga leksyon nga kung ara nata dara sa punto bala nga how will I know you Lord, nga inang relationship gid bala, relationship ara dara ang paghangyo nga let me know you more Lord. Siguro ang hangyo na intindihan sa Ginoo nga hindi lang kay Moses wanted to know him as the Lord who is very powerful or amo na nakitaan man sa Ginoo nga Moses needed a relationship with him. Correct. Ma'am, kanami sa na imo word nga gamit relationship. Because you see, without relationship, you cannot extract who the other person is. Na, ang gusto ni Moses, Lord, show me your glory. In other words, show me who you are really, your goodness, your mercies upon us. Yes, and that's what Moses would like to know more. Kung ano gid ikaw ka maayo, ano gid ikaw ka matutom, kag ano gid ikaw ka mahimayaon. That's because Moses was concerned of his people. Hindi lang para sa iya. So, ang ginaunaw na ni Moses, paano ko makonbensi ang mga tao? So, that's why he was asking for God's glory so that he will be able to reflect to others that glory nga iyang ma-experience yan with God. Doc Leopold. So, sige bala ni Moses pangayo sang glory sang Ginoo do. Sang karinyo. Ang ginalantaw na kundira, ang kabaliktaran nga gusto sang Dios nga makita sang mga tao ang glory sa Ginoo through Moses. Amo na si Moses nga concern. Kung ipakita lang man gid sang Dios ang iyang glory kay Moses, then kag si Moses wala gyapon sa pagbago sa iya kaugalingon. Kay ti siya ang represent sa mga tao mo. So kung ano ang iyang nakita sa Dios, dapat ilugon, isundon ni Moses, i-reflect ni Moses para makita sang mga tao ang si Moses nga ay amo gali niyang Dios pinagi kay Moses, no? Sa pagbago sang kinabuhi, gin-reveal ni Moses ang karakter sang Ginoo sa mga tao pinagi sa iya. Yeah. And that's correct. We don't have much time. Kalpit na lang yun. Ari pagid the self-revelation of God. Sini nga panahon sa ari nakita sa Exodus 34, kapitulo 34. Ginsugo na ni Moses ang Ginoo si Moses. Moses saka kaliwat sa bukid. Kag basbas ka. You and then or chisel another 2 tablets of stone. Atong imo blagin buka tinabala na ni Moses to kung ano itsura ito. So saka ka sa bukid sang Sinai. Kay isulat ko dito liwat ang nasulat dito sa tapi-tapi nga imo ginbuka. Imo ginbuka. So ini nga panahon ang siling di 7 time na ni nga si Moses nagsaka ikapito na ni kabisis. No, nga si Moses.
Yet si Moses, wala gid gyapon niya matungkad kung sino ang Ginoo. Yes, Doc, balik ko sa iyo. Ining self-revelation sa Ginoo bala mga kauturan nga himo liwat ang tapi-tapi nga bato nga amo ang napulo ka sugo nga ina siya nagahambal sang kinaiya sang Dios. So amo na ang gusto sang Dios nga makita kag bisan pa sa aton subong nga ay ang napulo gali ka sugo mga kinaiya sang Ginoo. Nga sa aton pagsunod sini ang aton kinabatasan mga kauturan nagapareho sa Dios. Demo man to, Doc Leopoldo, Ma'am Joy. Nga siling sa Ginoo, siling mo si show me your glory. Ti siling ni sa Ginoo, ti balik ka to, tapos na. Hindi pagid ka satisfied sa kaliwat. Kag bas-bas ka sang duha ka tapi-tapi nga bato. Kag dito nakita sa Ginoo ang glory sa Ginoo. Ni Moses, ang glory sa Ginoo through the Ten Commandments. The love, the goodness, kung paano magrespeto sa iya, and pag-ano ang atong relasyon sa atong isig ka pa yung tao. Yes, ma'am. Oo, Pastor, atong makita diri ba kay the Ten Commandments show God's character. Amo man na kung ang naghatag sang sugo, kung ang iyang nga sugo maayo siya. Yeah, Siyempre, reflects. Reflect gid sa the giver or the commander. So aton makitaan dira nga ang Ten Commandments man abi lantaw naton, it's really something nga inang kung patihon mo, it's really something nga makapamaayo sa imo. Makapamaayo sa imo. So aton makitaan nga God's love, God himself, God is love. Makitaan man ginaton nga higugmaon mang imo isig katawo kay ara tanan nga sugo dara kag ang gugma mo man sa Ginoo. So it's really showing that God is love. So dara gid makitaan ba ang amo gid ni ang Ginoo, ang iya character is really love. 3 na lang ka minuto na bilin. Yeah, the shining face of Moses. Sa tapos ito nga naginatag na sa Ginoong Ten Commandments, ginsulat liwat sa bato. Nanaog na si Moses. Sang ara na sa lapit na sa kampo, nakita, bisan si Aro nakakita, nga nagabanaog ang kuwan ni Moses. Hadlok sila. Kuyawan sila, si Bano pa. Yes, okay. Pero ang punto diri nga it reflects the character of God sa kay Moses. Kaya ang istorya gani diri nga every time ang si Moses magistorya sa mga katawan, iya na lang gitabunan kay daw hindi gid sila kabatas nga grabe ka silaw ka shining sang nawong ni Moses. Yes, Doc. Pero si Moses wala kabalo. Wala kabalo. Nga amo na iya kasilaw sa iyang nami nga implication Doc no. Nga kung sa diin nga ma-expose gid ikaw sa Ginoo sa per minimum exposure sa Dios. Ang imo itsura hindi mo lang manotice. Nag-change na yan pareho sa iya sa Ginoo. So the more you behold, the more you reflect. So kung kag nagapakita lang na hindi ka magpadayaw. Kay Moses inosente. Na iba pang nakakita siya. And sometimes magpakilala ka ni ako amugi ko niya amuni ko demon wala glory. Wala gay siya nagsiling nga may face shining o amo ko siling. Wala gid siya kabalo pero amo lang gid to nga makita gid gali sa iban nga mga tao kung ikaw bala may maayo nga relasyon sa Ginoo without you telling them. Di ba may mga tao nga kanami sini nga tao kay gali that's only a reflection of the relationship of that person to the Lord. Yes. Kaya isa pagkapunto, among takon sa kay nasa ako na pining statement nga sa panahon nga ikaw mag-total surrender sa Ginoo, the more nga ang himaya sa Ginoo mapakita sa inyo. Amo to si Moses, no? Na ti ang mga tao na hadlok but sila Moses, no? At least ginapakita lang sa inyo nga God has a message for all of us. May gidugang ka, Lord. Ang akon madugang na siguro Doc no. Daily exposure to the Savior will change our lives. Magaliwat gid sa aton kinabuhi bisan pa sa aton mga pagginawi kag makita sa aton itsura ang aton nga pagtuo sa aton Ginoo.
hindi makita sa aton batasan. The Batasan. goodness of God makita sa akon. Ma'am Joy, ang imo last take, Ma'am Joy. Yes, Pastor, akon man nakita dara nga maski sa aton lecture dara sa Romans, especially na Romans 6:4 nga nagsiling dara nga therefore we have been buried with him through baptism unto death. That's actually your old self ginbury na sang Ginoo kung ara ka sa iya. Tapos imagine when you rise up from from the dead or sa imo pagkapatay sa imo nga mga sala, ara dara gali ang himaya sa Ginoo sa imo. So it's actually having a relationship, ini nga relationship man abi, it's progressive mo, hindi lang kay subong magkamali man ta kung gisa, pero ara siya kung imo lang tawgon pares kay Moses ba, gahangyo na lang gid siya permi sa Ginoo nga show me your glory. And then until he understood God's character, that was his face was shining. Basta gali sige ta istorya sa Ginoo, palapit ta sa iya, makitaan lang gali sa aton nga kay sa aton lang nga mga pag kung kita lang ba aton lang nga effort mo ay gid Pastor ya hindi gid siya nga sige magbinutan ko subong wala problema mabutan ka pero makita gyapon nga ay gabuot lang siya pero hindi man gid siya buot daw mo na ba tama. pero kung ara ang Ginoo daw tayo yun na lang gid nga ang Ginoo gali ang naga obra para sa imo. Ang ako man nakitan Dre Doc Leopold and Ma'am Joy nga we don't need to struggle. Nga kita ang gusto ginaton manunay magpareho sa Ginoo. Ang aton lang buhaton, palapit lang kita sa iya. The more nga magpalapit kita sa iya, the more nga aton ang iyang himaya makita sa aton. The more naton makita ang aton emptiness, ang aton nothingness. Kay kun ang ara ang aton pride, ara ang aton kaugalingon, we cannot reflect God's character. Amo to si Moses. The more he knows God, the more he feel that he is nothing. But God used him in that way. His nothingness, that's where God can use you. Madula ang imong empty, imong self. Agud to nga punan ka sang balaan ng Espiritu. Amen. And that's the point. Sa hindi pa si Doc Leopold magapangamuyo mga kauturan, ako na naipasalamatan ini aton mga sponsors nga amo ang nagahatag sang kabuhi sa aton nga programa mga kauturan. Nga aton ini mabatian sa radio K5 mga kauturan. Nga radyo ang una nga radyo Bandera kada Biyernes sang gabi alas 8:30 tudtog alas 9 mga kauturan. Ara gina-replay dira ini nga Bible study, ini nga pagtuon sa aton nga leksyon. Si Ido and Femi Don Bandes, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Jimmy Trino and Anely Trino Perdedo, Alex Pejadero and Ma'am Gina Federo Ilumar, Sister Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Marlubel Hiruta Lurin, Ladil Labalan Gascon, Helen Barbasa, and Mark and Merel Mendoza. Kabay pa ang Diyos, magapakamayo sinato. Mga sponsors. Yes, Doc Leopold. May mayaon kag langit no ng mga Dios. Salamat Ginoo nga sa matag adlaw nga tanan imo ginadihon ang among tagipusoon nga min kaangay nimo Ginoo. Buligi kami nga magpalapit sa imo sa matag adlaw nga tanan. Just like Moses, buligi man kami Ginoo nga we always behold your presence and your glory sa among kinabuhi. Agud Ginoo nga ang makatawhan sa palibot makakita man sang imo himaya pinaagi sa amon. Kung nakasala kami Ginoo, kabay pa ikaw magapatawad sa amon, agod nga amon pangamuyo, makalabot gid sa imo harianon nga trono. Kag amon ginapangamuyo ang tanan nga mga kauturan, kaabyanan nga nagasunod sining programa, ang pagpakamayo sa langit, ilagid mabaton halin subong tubtub gid sa pagbalik sang Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.